Isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Zemla City Size na maing gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan mga kaksyon, sinarni kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad gagabi. Mayong gabi action Brian, no? Sa aton mga listeners, ari idulpong naton lakat sang aton tiyempo sini nga gabi, Lunes, kita karon Disyembre 6. Aha. Tuig 2020-21. Ari may low pressure area ta. Uy. Nagaupod sila sang shear line, no? Ining LPA may antad din siya sa distansya city 135 ang kilometros sa kalayuon sa nasidangan sang Davao City, no? Kagati nakita ni naton ari siya sa actual nga lokasyon ng aton coordinates grid 6.4 degrees north latitude 132.4 degrees east. Sulod na siya sa par naton pero layo pa siya, no? Makapreparar pa ta sini. Dason share line, no? Share line nag-apito ya sa nasidlangan nga bahin sang Kapisayan ti Samar Leyte, no? Kag subong man sa Mindanao. Ang epekto ni sang share line kag LPA ari sa Eastern Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region kag Bohol. Nga ang idulot kay magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoog. Ang dupoy-dupoy sang amihan baw perti katugnaw sa bagyo gali. Gani man. Right, no? Oo. Nagaapekto dito sa Luzon, no? Ari na siya. Mabatyagan na naton ang espiritu sang Christmas, Christmas no? good. Northeast monsoon nagaapekto dito sa Cagayan Valley. Cordillera Administrative Region, Aurora, naaminhan nga porsyon sang Quezon kag Pulilio Islands nga magalumon ang kalangitan. May mahinay lang ni siya nga ukon manipis nga mga pagulan ukon pag tulo-taliti. So ginatawag ni naton nga ano ganina ng tuyong, may ara na nga term sa panguma mo. Daso ng Metro Manila naman, Northeast monsoon man siya hapon, upod ang iban nga bahin sang Luzon kag sa iban nga bahin diri sa aton sa Kabisayan. Ang dalayan ni may pagulugalom lang. Ang kalangitan hasta nga magalumon man ang kahawaan nga may naligwin manini nga mahinay kun manipis lamang ang mga pagulan kun pag tulo-taliti. Kag sa iban nga bahin sang Mindanao, localized thunderstorms ang epekto ya, pero ang idulot ya magalumon man ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin ini nga mga pagulan. Mananggal umara da halos sa Mindanao, no? Medyo maulanon pa yung tiyempo, although nga hindi man get frequente. Kag ang coastal kag wind condition naton Luzon kag Kabisayan, ari kita sa kasarangan at nga may pagmadlos nga huyop sang hangin. Magahalin namin na sidangan pakadto namin han northeast to north.
may kasarangan hasta nga mabalot ang kadagatan. Ang takos yan ni is 1.2 to 4.0 ang aton astronomical type. Ang nima batyagan naton sa kabugusan ng Isla San Negros, kag ang kondisyon sa aton kadagatan ara sa kasarangan at nga mabalot ang aton baybayon sa probinsya. Pero wala pa kita sang gale warning advisory. Aksyon Bray, no? Kag sa aton nga hunas alas 5:08 sinilang nga hapon, 0.4. Karon ang tao balas 11:56, no? Lapit-lapit na mag alas 12 itong ang gabi. 2.1 metros ang takos ang kadalumon. Kag alas 5:23 sininga hapon nagtunod si Haring Adlaw. Makabudlak ini siya alas 5:42 buwas sa aga. Kag ang aton temperatura ari kita 25 hasta sa 29 degrees Celsius. So mani takat sa aton tipo medyo nagnubo-nubo man ang temperatura. Ang dupoy-dupoy sang hangin subong busos. Kung narakas tunga karasada aksyon tayong badyagan man. Batyagan. Kahapon ganito ka kusog sang hangin Sir Gano nga daw. Daw hindi maintindihan ka. Galamba ang mga pirtahan kung di mo punggan. May kwan siya. Oo. Mayroon na siya. Di kung may kwarta kang ginapadpad, kalirong gid siya. Basta. Makuha mo na kali. Tingakon compound to nga gamay ho nabuta sa dahon sang mga kahoy. Purti nga panilihig ko gina sang aga. At least makabatyag banda sang kwan sang ginatawag naton nga Hangin-hangin. winter solstice para nagabinta ang glacier sa polar northern polar naton sa Siberia. Yes, go. Maya, kay bulubog naman palibot Sige, Sir Gan, salamat. Good gabi. Yes, sir. Thank you, good sir. Pero titon nga bulyada sang hangin kahapon mo, matingala ka mo, ni may bagyo ini. Way man daw ka normal man lang. Kadelikado kung kisa sa pirtahan mo nga hindi mo lang bantayan, kamot-kapot kabla sa anong tawag sila sa hamba, kag lumampos ang pirtahan mo nga ang bili daw mahal-mahal man. Mas iba utod ang mga katudluan mo. Action Firing Line. May aras ang LPA mga kaksyon gina-monitor sa mga aton sa nga pag-asa, no? Pero kabay pa nga matunaw ini kag hindi na makalabot diri sa aton mga kaksyon. Di mga utod tada nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la 7:13 na subong nga adlaw Lunes kita Disyembre 7 na 20 ako Disyembre 6 2021. Action Firing Line. Mayara na gid lamang kita sang pila ini 18 Dias or 19 Dias anabilin no? Magambal kita sa 18 no? 18 Dias anabilin kag Pasko na mga kaksyon. 19 gid maglito na pasensya. 19 I'm sorry. Kag 26 Dias anabilin nako magasaylo na kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi sa tuig 2022 mga kaaksyon. Action Firing Line. Bukas ang aton sa Facebook page Pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton sa 0963-7570874 para sa inyo sini nga mga mensahe. No? Ang pamangkot naton subong nga gabi, si Manila City Mayor kag presidential subong nga si Isko Moreno, luyang niya nga i-adapt si Presidente Rodrigo Duterte sa idalom sang slate niya sa mga senadores niya sa 2022 nga eleksyon mga kaksyon. Action Firing Line. Anong paglantaw nyo kay Isko, no? Ambal niya butuhon ko ni siya sa pagkasenador, no? Anong pagkilala no? Ano naman nga atik kay Isko Moreno man? Amo na ning binalbalanay nga duha ti subong ari ginpabati-batian niya naman si Presidente Rodrigo Duterte. Ambal niya way ka kikabalo kasi Duterte subong no kalulukoy action hands. Why siya sang standard bearer dahil niya nga presidente kag vice presidente subong eleksyon. Action Firing Line. Tiho, i-adapt na lang siya ganin ni Isko Moreno sa Aksyon Demokratiko nga grupo kung gusto niya.
kag mabuto si Isko Moreno sa iya. Abi ka mo komento, ano nga style na naman ini, mga kaaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, top sa 9 takna siring nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalinagumba nga balita kag kaulumol nga balita sa aton siri nga pagpangalagad? Ang NOCPO mga kaaksyon o Negros Occidental Police Provincial Office wagid problema bisan na miyendahan pening PNP law mga kaaksyon ngayon ang nagahambal mga kuwaan poder si mayor kag sa gobernador sa pagpili sa ila sini mangin hepe o kon direktor. Suno sa NOCPO sa way man kaso kay bisan sa diin man lang kami importante trabaho lang kami. Ang iban nga balita mga kaaksyon, mga babayi subong nga mga durogista ginatutukan man sang kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental. Hambal sa NOCPO sa daw naanad sila, puro babayi, kag hindi simple ha. Kay kadadakop sa mga kapulisan sa mga babayi sa pagkadagko nga mga value sang ila sini nga illegal nga droga. Remember niyang sa bago to 2 million pesos. Sa nagligad nga adlaw sa Pontevedra, ahay, 200,000 pesos hindi na basta-basta nga balor sang illegal nga droga. Aksyon Firing Line. Samtang nga mga balita diri sa Bacolod mga kaaksyon sa kapulisan, manog baligya prutas ang sospitsado nga nagluthang patay sa tong PWD kag tricycle driver nagligad nga Sabado dira sa Barangay Estefania. Ti mga tubang sa sang medyo duwa ka kaso ini. Aksyon Firing Line. Bantayan tani mga kaaksyon kag diri man sa Bacolod gina-monitor man sumong ang illegal nga sa shabu. Aksyon Firing Line. Ang mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ang Negros Occidental tinguhaan nga magapabilin iya nga mag number 1 gihapon sa may pinakadamo nga nabakunahan sa mga probinsya diri sa Western Visayas tinalikdan nga 3-day nga national vaccination. Kabalo ka sa Disyembre 15 tubtob 17 ang ikaduha nga hugnat sang National Vaccination Day. Luyag sang gobernador nga masulit ato nga numero 1 ang Negros Occidental. So way makapabakuna na, pabakuna na. Aksyon Firing Line. Ang mga balita naman niya gikan diri sa syudad sa Bacolod Makaksyon o anyways check ta karon ang Department of Education gikan iya sa probinsya sang Negros Occidental. Kumusta ang una nga adlaw sang pilot testing sang face to face diri sa Negros Occidental. Amo ning pinaka first data closely 2 years nga way nakabalik ang kabataan ta sa bulutuan bangod sining pandemya. Aksyon Firing Line. Sa Bacolod, negosyante nagareklamo matapos nga wala gintugutan nga makabaligya sa dalan katuslaw sa plaza ho. Ang executive assistant kasi Pineda nagpathag mga kaaksyon. No, nga naman sino ni basi politika naman. Objective, balanced Aksyon Firing Line. Pero check ta rin karon mga aksyon kay may mga pagsulundan kita diri sa syudad sa Bacolod Basi sakya naman sa mga pamulitika, disgrasya naman niyo. Samtang kalabanan sang admisyon sa mga hospital sa Bacolod ang non-COVID cases na suno sa EOC. Bati good news sa aton tanan mga kakson. Action Firing Line. Di lang kita magsalig ha, kaysa nang balaton si COVID-19 waay kita kakita sa iya. Hindi naton siya ma-detect lang sa aton sining panimaho o kon pananawan o kon di taman siya matandog. Kundi ara lang sa screen kilid monitor lang kita everyday. Di magkalimot sa inyo face mask, action hands, no? Kumbaga ang face mask nyo, kabigon nyo nga underwear nyo na mga kakson. Action Brian Borden. Action Firing Line. Kasi matingala, kung mo pati underwear, gina-intra ko na. Namin ko bla, do hindi ka mo kalakat kung hindi ka mo kasuksok sa inyo siringatipan kag brief da. Action Firing Line. Check naman Action James, no? Do hindi yan ba kompletong lawas mo kung way kasi na mo. So kabigon mo na ang face mask nga ina. Action Firing Line. Sige, ang iban nga balita makaksyon karon digudugay sa balita lokal rat sa dahon ta. May mga lagko nga balita sa National Subong bo didto ho sa may Basilan mga kaksyon ini duha ka mga alkalde iya nga pinangluthang pagintindi ko duha ni ka alkalde lunsay gini kalamatay plus ang isa pagid ka driver. Action Firing Line. Didto ini makaksyon nagaluntad iya sa kuanho sa Baliwasan Seaside Zamboanga. Sa diin ining duha ka mga alkalde sakay sa motorized bangka mga kaksyon
pagdungka nila pinaarakan sila luthang sa mga suspek nga sakay man sa bangka. Action firing line. Ining una nga ginmention nga napatay kay na amo si Darussalam sa Gindilan Lahid, no? Al Barka sang Banwa kon syudad Nuwagoro sang Al Barka, no? Ang isa diri amo si Ali Awal Sali sa Akbar naman ni siya. Kagang isa sini ka driver mga kaksyon. Action firing line. Ginaimbestigahan pa ang pagpangluthang sining nasambit nga mga alkalde didto sa nasambit nga lugar. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon na motohambal ko sa inyo kaina, si Isko Moreno nagbisita kahapon didto sa Lapu-Lapu City sa Cebu Province mga kaksyon. Action firing line. Ang isa sa mga natulupang didto sang pumuluyo na ginhambal ni Isko Moreno nga luyag niya nga i-adapt si Presidente Rodrigo Duterte sa iya sini nga mga mangin slate iya sa pagka senador, no? Sa palaboton nga 2022 nga eleksyon. Action firing line. Qualified nga kandidato si Duterte bilang senador suno kay Isko Moreno. Siya gusto ko nga butuhon siya kag butuhon ko siya kag gina-endorso ko siya sa pagka-senador. Do inintuan na ining obra nila, no? Action firing line. Siya ayoon ko siya kung gusto niya nga mag-upod sa linyada ko sa Aksyon Demokratiko nga political party subong nga ginapungkuan or dira na sandig si Isko Moreno mag-aksyon sa pagpapili niya bilang presidente sa palaabuton nga eleksyon. Action firing line. Anong rason ni Isko Moreno? Siya more many accomplishments suno siya. Si Duterte, ilabi na gid ang tatlo kabi build program. Action firing line. Daw pasipsip niya. Anyway, sige, hulaton ta anong reaksyon ni Presidente Rodrigo Duterte makaksyon sining tuyo nga adopsyon ni Isko Moreno sa iya sining nga grupo. Kay sa pagkakaron, Isko Moreno, Willie Ong, Vice President, tatlo pa lang ang ara sa linyada niya nga mga senadores. Action firing line. Magapapili senador, kulang pa siya 8. Ikaapat, abi si Duterte, may 7 pa siya nga palangitan-on. Mga kaksyon, bulubantayan ta. Action firing line. Kaya kabalo ka kung sa lokal ka rin magpapili ka mayor, vice mayor, dapat mag-file nyo na sang COC, ya kompleto na rin yung slate mo sa presidential ya, mangita pa ni sila, mga laghap pa ni sila kung sinoong gusto nila yung pangkwaon. Action firing line. Pero daw subong malaning nga dinagon kisang una sa mga panahon nanday Irap Estrada, sila ni Ramos to, pag-file nila sang COC, do kompleto na to sila yung 12 ka mga senadores nila. Oo, kagang mga vice president, subong ya, daw mansig-mansig lang bala, no? Kung sino lang da. Action firing line. Sige, ang iban nga balita makaksyon sa national, sa aton sini nga pangalagad, kay Ariho, ang COVID subong adlaw diri sa pungsod Pilipinas, yara na gid lamang sa 543 ang bag-o. Kahapon, do pasubraman 570 to. Action firing line. Kag 13,548 aktibo, 49,499 ang patay. Mga ka-aksyon. Action firing line. Batsuno, diri maka-aksyon kay Undersecretary sa DOH Rosario Vergire nga ara na sa minimal rest ang Pilipinas sumong matapos nga ara na sa daily attack rate mga ka-aksyon ang pungsod Pilipinas kung COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Pinagin basihan nila sa Nobyembre 15 tubtob Disyembre 5 mga kaksyon. Sa nagnubo gid man siya way na nagsaka pa abi, no? Kag ang may pila ka mga lugar 13 iya sa 17 ka region sa Pilipinas ang makabig naton nga minimal risk na classification. Ang Cordillera, Metro Manila, Cagayan Valley kag Zamboanga Peninsula lakip naman mga aksyon ng iban o kun ining nga mga lugar ara sa low risk area sa sini nga mga tinyon. Action firing line. Di mayo man niya nga mapatimaan mga kaaksyon nga ti amoning sitwasyon aton pero ti mo na ang aton nga face mask hindi nyo gid pagkalinte. Action firing line. Ariho kay si PNP Chief Leonardo Carlos nagpalayag nga i-remove
sa mga duty ang mga way panabakunahan nga mga cops o kon kapulisan, mga kaaksyon. Action firing line. Oo, kay sa record sang PNP sa bugos nga Pilipinas, may ara sang 1,808, no? 1,808 ka mga kapulisan ang wala pa nabakunahan. Action firing line. Ano mga rason? Ang 399 diri may mga medical reasons. May mga rason parte sa medical sa lawas nila. Ang 194 may mga allergies. Di mo amo man gyapon, no? Ang 393 diri mga kababainhan nga nagabululosong tini may mga rason ini. Action firing line. Ang 63 diri lactating mother mini nagapatiti, nagapadidi nisla, no? Kag ang 69 diri mga religious belief ining ila iya. Action firing line. Ang ini sila nga may mga rason gidman hindi sila pagpadyutihon in public. Kwaon sila i-remove sila dalon sa mga lugar or diin nga dutihan nga ti sulod opisina lasle. Action firing line. Iti may takbalo base ini sila mga kaksyon pila kadlaw mangin career ni COVID-19 ti makaproblema kita liwat. Action firing line. Tinay may mga rason ti maintindihan ti iniya. May mga consideration. Ang aton sini kapulisan nalangan mo na karon piliton inject ini sila kon maglain matsyag nila di man pagastuhan sa gobyerno. Action firing line. Sige, la 7:26 na sa aton sini nga pagpangalagad so far amo nang medyo dulo dalag ko kabalita sa national way pagin man ang iban tulo tawhay kita. Action firing line. Pero ti subong mga kaksyon nga adlaw nagdugang ang kadumuon sa aton sini mga kabataan nga nagbalik na sa buluthuan. Bisan ara lang sa 50%. Action firing line. Bangod sining pandemya nga ti ginakontrol sa gihapon ang kadamuon mga kaksyon sang aton nga mga estudyante. Now, sa bugos nga Pilipinas subong sa pagkadamo na kay diri pa lang sa aton masobra 15 na ka mga bulutuan sa Negros kag Subuman Bacolod ang nagbukas subong nga adlaw. Action firing line. Diri sa Bacolod amo ng Alangilan National High School. Mga kaaksyon ti kay na ginbantayan ato sa aton sining patrol with Action Alvin Grava. Action firing line. Kag sa probinsya sang Negros Occidental, mga kaaksyon, may mga bulutuan kita nagbululukas na pareho sa Valladolid, National High School, sa San Carlos City, kag sa iban pa nga mga bulutuan. Kadamo lang, no, diri sa aton. Now, abi mga musta kita kumustang first day sang aton sini nga mga kabataan. Action firing line. Kumusta ang ila sini nga pagbalik subong adlaw? Kumusta ang aton sini nga mga manunudlo tido na mag-uhan, no? Ang aton nga mga manunudlo dapat ini sila bakunado gid 100% kag ang mga estudyante. Action firing line. Sa nahambala naton may ara sang pahanugot ini una sa Department of Education, of course, ginpaagi ini sa maid-id nga pagpangusisa ang nasambit iya nga pagbukas sang klase. Ikaduha, may pahanugot gikan sa mga local chief executive ini, no? Ang mga lugar nga ti ginayo sang mga manunudlo. Action firing line. Ikatatlo diri dapat bakunadong kabataan kag may pahanugot man sa mga ginikanan, no? Amo nang kriteria nga ginsunod mga kaksyon sa aton sini nga Department of Education based man sa ginpagwa nga guidelines sang Interagency Task Force para makabalik amat-amat ang aton sini kabataan. Online sa firing line. Sa aton sini nga linya ang aton sini spokesperson sang Department of Education, Division sang Negros Occidental, si Sir Ian Arnay. Sir, may gabi dira sa imo. Maayong gabi, Action Brian. Maayong gabi ba sa tanan ng mga tagapamati isang imo nga programa sa buong gabi. Salamat gid sir diri sa Bacolod, isa man lang ka school kami diri Alangilan Alangilan National High School. So sa report base nga nakuha namon kay na kuan gid successful ang unang adlaw sining pinaka testing naton diri sa probinsya medyo madamo-damong bulutuan naton sir. So far sir, kumusta ang pagbukas near man ta sir mo lapit na gid 2 ka tuig nga way gid kabalik kabataan sa bulutuan? Kumusta sir?
Ang sa Division of Negros Occidental, Action Brian, Yes. duha man lang nag-open sa ato, no? Ang Aha. Buntilang Elementary School sa Isabela, kag ang Valladolid National High School. And Yes. so far, ang feedback from both schools, successful man ang ilang pagpatigayon sang pilot face-to-face, limited face-to-face classes nila kagina Aha. bilang isa ang unang adlaw. Why sila may nasugata nga mga problema? May mga minors lang siguro, mga kakulangan ng jutay siguro sa mga thermal scanner sa mga gamit, pero Aha. all the rest na maayo gid ang ila pagpadalagan sang una nilang adlaw. Sir, although kati sa idalom sa iyo division dira duha, pero sa iban na I understand siguro may ideya ka man so far why ka mo nakabaton any information nga naka problema abi or wala na dayon because nga may kakulang halos na ran sir bukas rikta why gid problema. Wala problema gid Brian, kay balaan mo may nag-abot ng mga regional monitors, mga personnel sa regional office para mag-check kag mag-monitor gid sang pagpatigayon sang unang adlaw. Kagina ara ako yan sa Victorious National High School kay ano man siya although it's a separate division na Subo Victoria City, Aha. pero kay bala mo kumbaga duha ka division ang gina kadtuan naton Subong. Aha. Maayo gid kay tungod na sa kadakon sa eskwelahan, tapos ang nag-abot ng mga kabataan mga more or less 60 ka bilog. Aha. Kay tatlo lang ka klase ang schedule kagina. Pero kaya mo na makita mo nga maskin to di kabataan kun duway kagid may mabatian nga gahod, duway kagid sa duway lang Japon klase kay Okay. according sa mga maestra nga nag-feedbacking after, medyo awkward pa sa mga papatsyagan sa mga bata kay after how 2 years galing Aha. no medyo naging bag-o naman sila na aras na sa sulod sang classroom o galing gina-prevent naton na ang the usual nila nga gawi na naging istoryahanay, nga nagdinugsing, etc. Aha. Di ka prim and proper, kag very behaved gid ang mga kabataan, kay sila mismo gin remind gid sa mga protocols, especially the physical distancing. That as much as possible, they have to limit gid ang conversation among them. Sir, ano grades lang, ano nga year gani ang ginpabalik today? Ano ni sila? Ang gin-prioritize ang DepEd is K-3, kindergarten to grade 3. Tapos sa high school naman, senior high school, grade 11, and grade 12, particularly the TechVoc strand, mga technical vocational strand lang. Okay. So, pila ni ka week, sir, ang aton siring panilag sila hasta nga amat-amaton isulod na tong iban nga mga years naton or mga grades sa mga kabataan? Ang nagsugod kagina tayo yun ang niya sa matapos ng isang school year. Along the way, may padayon, magyapon na assessment ang mga eskwelahan nga wala pa naka-open. Sige, every week nag-submit na sila assessment report nila kung ano sila kapreparado. More or less, siguro we are expecting the coming days or months na may mga additional naman na mga list of schools nga sugtan nga mag-abris ang face-to-face. Ginisip ko sa nag-start kita last November 15 and today is December 6, mga 20 days man nakaligan so far daw linong, no? Wala sang may gin-report sa iban nga mga regions o provinces nga may naglain nga pamatsyag nga mga maestra o kon estudyante kay kon miara gid man sigurado ko malupok gid nga balita for the benefit ina sa tanan-tanan mo, So, diri sa aton sir, the same siguro mga 20 days man more or less mga Enero base may mga ibang nga schools nga magasunod sir, posible? Originally, Action Brian, ang gina-expect target ang tanan nga ang next batch sa second quarter, that is in January, tani mabre. Gani man, no? Medyo nakibot nga nagulpi lang nag-December 6. Pero according sa information from the regional office, nga gusto sang central office na ang pilot batch, instead of 100, gindugangan nila. So, ini nga batch nga nag-open sa buong adlaw, part pa niya siya sa pilot batch ng mga eskwelahan nga nag-offer sa face-to-face. So, kay gusto mo na nakita nila go after 20 days nga tinawala man din sang problema, so gindugangan nila. Pero ako nangahambal ko nga pagdayon ang evaluation sila, kay kung gid man nga may magkaratabo or
kung may in case nga may resurgence sa barangay kundi ng eskwelahan na makita, posible man Japon ang mga lockdowns kag ang pagbalik anay sa printed modules if ever kilanglanon gid. Sir Ari, may mga reports nga actually diri sa Bacolod kadamo-damo sa mga manunudlo nga way pagidya ng bakunahan and posible dira man sa Negros Occidental. So kay ina pagbukas ang tanan nga mga bakunado nga mga manunudlo amo lang ginto sila sir agin pakadulong sa eskwelahan. Action Brian, prioritization ng mga eskwelahan when it comes to the learners kan sa mga maestra. Kay ang isa gid ka factor sa ang mga vaccinated. Pero if we are going to check on the joint memorandum circular between DepEd and DOH, wala wala siya nakastate nga ang posible lang nga makatudlo ang mga vaccinated na teacher. Kaya again, we have to remember nga vaccination is still voluntary and it's not mandatory. Yes, so, pero kay tungod na this is a pilot, kumbaga, study pa lang ginatunan pa man lang, ang gin-prioritize gitanay ang mga vaccinated na teacher para sigurado nga wala sang kung ano ang malaay na matabo. I see. Sige, paabuto na to ni. Pero sir, sa imo, there's may lista ka naman sa mga panibago nga mga schools nga may intensyon nga by next year willing na gid sila to magsabay sa sining size sa situation ta. Action Brian, why pa ang bago naman nga list, why pa ang list lang kundiin naghalin ang 11 nga nag-open kagina. Amo lang sa gyapon ang list na ara sa aton. Okay. Amo na galing kay kwadayon tayuyon ang assessment. So more or less may makpagwa naman lang ang magbago nga list based sa results ng assessment ng kada eskwelahan. I see. Okay, may ari ko din nabasahan nga isa ka banwa like Don Salvador Benedicto. Ang kriteria sa ITF kag DepEd zero case mo. So ang report ko nagligan nga adlaw with Mayor Marcelin de la Cruz, ang DSB subong zero case na sila. So how come nga why sila na dala? May bigro may mga kakulangan pagid sa bulutuan nila mga kunano nga mga scanner kag ano nga mga preparation. Posible sir Posible action Brian amo pa na mga factors man na may kulang pa. Pero amo na padayon na Japon ng mga eskwelahan sa pagpreparar. As a matter of fact, may, if I am not mistaken, may supposedly bigdo ka banwa na ma-open. Kaso gulpi lang nagsuhaw nga may cases naman sa iba nila nga mga barangay. So, yung pastapaan na sila. Amo nang budlay. Anyway, sir, salamat sa information sa serbisyo. Ang imo liwat panugyan, sir, halin sa kabataan, ginikanan, manunudlo para at least tayuyo na ning aton nga amat-aman di pagbukas ng klase, sir. Go ahead, sir. Thank you very much, Action Brian. Diwat sa sige nga kay gayunan, para sa mga kabataan naton, ang iba niya wala pa na-include. Ano lang kamo, be patient lang. I'm quite sure you are all excited to be back in school. Pero be patient kita tanan kay tungod na ginaamat-amat lang sa DepEd ang pagpakadto sa mga kabataan sa inyo sa eskwelahan. Pero ang mga na-intra na sa face-to-face, you have to kumbaga make use of this opportunity to catch up on your learning kay para mas ma-substantiate inyong mga natunan sadto sa wala pa kamo sa eskwelahan. Sa mga ginikanan, please, reminders lang sa aton mga obligasyon sa kabataan, ang paghatag sang pamahaw, kag vitamins para ma-improve nila ang ila immune system, ang pagsaway sa ila sa paglagaw, especially kung after sang klase, diretso sila lang sa panimalay, kag aton man bantayan ang ilang pagtuon, let's check on them, kung ano ang mga ulubrahon sa eskwelahan, dapat nila obrahon man. Ang sa mga teachers naton, congratulations, especially those na involved sa face-to-face, kadako gid sang serbisyo sa mga maestra naton, no? Ang mga kakulangan kung isa sila na nag-fill up, sila nag-fill in, sila ang nagapangabudlay sa pagbutang sigitanan ng mga protocols sa aton ng mga partners, especially si LGUs, kadagko gid ang ilang ginahatag sa aton nga bulig. Sila ang kumbaga limitado man lang resources ang eskwelahan, pero tungod sa aton nga mga LGUs, dako gid ang nabulig sila. Kan sa mga eskwelahan naton, padayon ang pagpreparar at pag-assess kay hindi kita kabalo kung saan naman
mahatag sa bagong nga listahan, kag bagong nga schedule sa pagsugod sa face-to-face. Just like a good soldier, we have to be ready all the time kay para anytime nga mag-abot naman ang anunsyo, hindi na kita makibot, kag ara na put in place na ang tanan. Correct. Amo nang namigid, ano? Hindi kay wala lang, damo pat kay sa aton dia. Pababilan daanay, daw mo na abin. Sige. With that, sir, salamat sa mga serbisyo all the time sa kada tawag ta dira, sir. Mabuhay ka, sir. God bless. Thank you, sir. Thank you very much. Yes, sir. Action Firing Line. Ang spokesperson sa DepEd Negros Occidental nga Division Makaksyon, Sir Ian Arnold Arnaiz. Ano? Sa muna, ang situation subong, and we are hoping mga kaksyon nga ining pag-umpisa subong, hindi na ni mauntat pa. No? Kag magsigisigi na, instead nga mag-atras o kung mabuhinan, dapat madugangan pagid ang mga schools natin. Action Firing Line. Sige, no? Sige, no? Okay. Salamat gid sa mga information diri sa aton. 7:41 na sa aton sini nga pagpangalagan. Pagbalik naton karon digidugay, dungagan tang balita gikan diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Action Firing Line. Pero dali gid lang kay ari ginendorso naton sa inyo mga kaksyon ang MyTC kag Zanton Plus Herbal Capsule. May gid man nga mayara kasang pamugong kontra sa mga viruses kangay sining COVID-19 kag iban pa. Yari na si MyTC kag Zanton Plus Herbal Capsule nga dako gid mga bulig dira sa inyo lawas kon food supplement ang paghahambalan. Objective. Elvira Hilogo, good evening. Halin sa Charito Heights, si Rowena Castillo de la Cruz, Georgia Gargasiran sang Singkang, Jocelyn Song Comedia, Paul Spat III, Hinida Ordunes, si Florencia Villacampa Raman sa La Union, si Nani Lench, Milili Oligo, Rhea Meladjo Araman, Star Mayo, thank you again, si Joby Monares, Diding Alojamiento, Ana Sinoro, si Donna de la Gracia, sang Barangay Estefania Bacolod, Juan Gabales Guliman, good evening Sir Bry, monitor kami di sa DC2 Regent Pearl, sa family Gilman o Guliman, sa Mabot TVK, nga bana nga si Dan, kag sa 3 ko kabata, salamat gid. Sige. Balikan kung iba ng dugay, may obrahon ng ko importante gid. 7:42. Ako si Jeffrey Tam, bakunado ako. Ikaw ya, saan o ka ba? Magpabakuna na para abansi ka. Ako si Jeffrey Tam, bakunado ako. Ikaw ya, saan o ka ba? Magpabakuna na para abansi ka. Besh, nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas, magpabakuna na para abansi ka. Besh, nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas, magpabakuna na para abansi ka. Besh, nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas, magpabakuna na para abansi ka. Besh, nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas, magpabakuna na para abansi ka. Besh, nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas, magpabakuna na para abansi ka. Besh, nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas,
magpabakuna na para abanse ka. Besh, nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas, magpabakuna na para abanse ka. Besh, nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas, magpabakuna na para abanse ka. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan anong nagkahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo.
Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin, agadapyan na ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Sige, ante sa report action Dale Salazar, may gabi lang sa kay Maylin Tadia, nag-monitor panamyaw sa bayaw niya na si Jessie Caldo. Kag siya asawa nga si Strilia Tadia Caldo, gapamatigid subong from Kuwait. Si Manjo Arnijo Araman, Milili Oligo, ginatamyaw diri. Merry Christmas kuno kay Ma'am Vanessa Star Mayo, Doc Matt Mayo, Jinky de Lagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Barayo Garay Araman, nakatutok. Emma Alcuela Kerlstrom, salamat gid. Happy Monday and stay safe. Greetings came from Sweden. Bia Jonathan, may gabi. Christine Minies Villalumos, araman naga-monitor. Kag balikan ko karon ang iban sa dugang pang mga greetings mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Diri sa syudad sa Bacolod, may ara sang tagreklamo nga nagsaka diri sa Aksyon Radio Bacolod. Ini sila gusto kong tani nga magpamaligya dira sa may Gatoslao Street. Kabalo naman kita sa Bacolod, once ganing paghalin sang Nobyembre, atub-tub na Enero, Pebrero, ang plaza naton dira, may porsyon dira nga may ara sang display. Aksyon Firing Line. The bazaar type bala mga kaksyon pwede ka na kalibot yung magpamakal. Now, nauntat lang ina siya last year bangod sa kasagsagan ni pandemya. Pero subong nga 2021, daw ka ara naman kita sa maayong nga situation. Amat-amat kiti alert level number 1 na. Kag medyo naidukar na kita sining pandemya nga ini. May ara sang ginbuksan na dira atubang sang simbahan katedral. Kag sa piyak man nga porsyon, Rizal Street, Abi. Sa Gatoslao to, atubang sa police station dira, may ara man. Action Firing Line. Pero subong way pa may nakabutang dira. May report kiti pabutangan. May nagsaka diri sa Aksyon Radio Bacolod, agod magreklamo angot sini. Abi check naton ang detalye sini kag ang iban pangabalita with Action Daily Salazar. Action Radio City Hall Report. Ang balita ng Action Daily Salazar dulong sa aton sa D3 Bayo duga nga proteksyon sa kaugalingon. Action Daily, may gabi. Action Bray, may nagareklamo nga negosyante sagin kilala kay Mama Marife Fernandez. Siya ini ang nagpakilala bilang owner
sang MBF Transient Organizing Services Action Brian. Matapos nga allegedly wala ini sila allow or magbaligya dira sa may dalan Katuslaw sa may plaza apisar nga kompleto ang ila sining mga dokumento Action Brian. Ang ila sining nga pangabay is gusto pa nilang magbaligya Action Brian dira sa may tubangan sang Mersey kag tugtog sa Field Trust nga Bangko Action Brian sa may plaza bilang kabahin man sang trade fair or Christmas bazaar sa sinanga area. Kay ang background sini humalin 2016 Action Brian sila na dagaling nag-occupy sang sinanga dalan o galing na untat lang bangod sa COVID-19 pandemic. So ang sitwasyon sini is according kay Mama Marife Fernandez, nag-process ini sila Action Brian sang special permit, nagbayad sa syudad, nagkuha sang permit, kay bulan pa lang sa November asikaso nila Action Brian ang ila sining request nga kung mahimo makabaligya dira sila sa may dalan na Katuslaw Action Brian nga dalan tiyam na ginausap lang mga parking lot sa mga motorsiklo kag ati iya na ginapanagyahan ka LGU sang Bacolod City ang nga property. Unlike dira sa may Along Rizal, kag portion man sa Katuslaw nga owned by the church or isang simbahan Action Brian. So ang sitwasyon according kay Ma'am Fernandez, nakabayad din sila mga more or less mga 4,000 pesos for special permit Action Brian. May mga documents siya no nga present regarding sa pagproseso sang ila sini nga special permit Action Brian. Kaya ang kakatabo ng Action Brian was makomply mo mga requirements. I-submit mo na siya kay office ni Executive Assistant Ernesto Pineda. Siya ini ang negatipon. And then i-forward din Action Brian sa City Mayor's office nga mong may final say or final approval kung sino dira ang mga dapat pabaligyaon no dira sa may Bacolod City Public Plaza. So ang allegation diri ni sang tagreklamo nga si Marife Fernandez is alleged Action Brian according sa iya ginabalabagan no ni EA Pineda ang ila sining request nga magbaligya dira kaya sunod sa iya ginapangitaan sa ni Pineda sang registration from Security and Exchange Commission o CONSEC nga ginatawaga. Kaya sinasabi na kapitan is document nga rehistrado no ang MBS sa BIR, Bureau of Internal Revenue, I mean MBF Transient Organizing Services. Ginareklamo man rin ni Marife na according siya sining mga claim sa allegation ngati ang gintugyan andira kano sang association according siya hindi man taga Bacolod amo ya sining allegation Action Brian ngati iban diri nga gintugyanan nga magbaligya dira hindi man gani SEC registered amo niya siniyang complaint kag mga claims Action Brian. So kung madumduman mga recent weeks Action Brian ang sanggol ng panglungsod nagpasar ni sang ordinansa nga gin-author ni Councilor Dindo Ramos ang chairman sang Committee on Laws. Ang Ordinance Action Brian nga nagahatag sang authority no sa City Mayor's Office or sa Mayor nga mag-identify kung sino bala dapat ang mga benepisyaryo nga magbaligya dira sa may Bacolod City Public Plaza. Ang ordinansa nabala ini sa Action Brian matapos na kadamo sa mga request nga nagakabatunan ang City Council nga luyag ni Action Brian nga magbaligya kay hindi na isa ka grupo ang interesado nga magbaligya sa buong holiday season dira sa Plaza Action Brian. Hindi lang si Ma'am Marife Fernandez kundi may ibang tagida nga mga grupo Action Brian nga interesado man nga magnegosyo sa buong holiday season nga since amo na bala sa buong holiday daw expect na Action Brian nga di pa lang makabawi dabo kwartang tawid mga bonuses kag ang plus sa tisay na sa masami nga ginalabyan sang public Action Brian kag after simba sa may San Sebastian Cathedral iba nagahapit-hapit or kung may makita andra abing maayo nga item ginabakala. So amo ni siya ang concern sining grupo ni Ma'am Marife Fernandez nga from year 2016 mga 8 blocks Action Brian or mga posto supposed to be ang ila sining ginarentahan na. So kaina paglabay natin dira sa may dalan Katuslaw sa plaza
nagip-ala tanok siyempre nga may mga kiosko ng ginatukod bala para sa may dalan Gatuslao from Mercy, Tabok Mercy going to Philtras Bangka. Pagti hindi niya no ang beneficiary iya ni Ma'am Fernandez kundi sa iban ini Intugyan, Action Brian. Arwah ang tingog sang tagreklamo nga si Ma'am Marifer Fernandez ng MBF Transient Organizing Services. Ang question namon, how come nga question niya nga ang amon niya nga authority kay ginaprubahan kami sang SP. Tapos kung ibutang nga hambal niya, asosasyon ang aprubahan niya, si ang nag-set up dila si Marites Lee nga president sang asosasyon. Ang yung pabaligya, hindi man niya member, tapos hindi pa bakulod nun. Tapos, ang authority ni Marites para manukot na sang pesto, tag 10,000 per month. Amo nang gina-question namon, so wala iya kami ginasabak, kaya ang iya nga sabat, wala kami sex. So, no, hindi, gidya valid nga sabto niya kami nga sang wala kami sex, kay kami ako sole proprietor, kuya mo, so BIR lang na. So, ginakambal ya, nga bisan BIR, hindi legit. Kaya ang legit lang para sa iya, SEC registered. Damo nang ginareklamo namon nga gina-approve kami sa SP, tapos pag-abot sa iya, i-deny. Asyempre, nabatian ang tagreklamo. Ang ginatumod niya to, sino gani? Si Sir Pineda. Okay. Sige, go ahead, Action. Ay, dira ginasubmit sa office sa Sir Pineda ang mga requirements ng Action Brian, then i-forward naman sa may City Mayor's office nga mo ang may final approval. Ang ginalamin ni Action Brian nga may approval sila kuno sa sanggunang panglungsod, ining resolution. Pero kung basihan natin Action Brian, ang resolution, kay before may resolution man ang SP regarding dira sa mga nagabaligya, nga i-refer nila anay sa City Mayor's office or i-endorse bala kung ano dira ang mangin atikang or stayman sang City Mayor's office. Ang muna siyang resolution referring to the office of the City Mayor, the letter of Miss Glory Jean Valladolid, MBF Transient Organizing Services to use the sidewalk of Bacolod Public Plaza along Gatuslao Street, Action Brian. So kumbaga, gin-forward lang sa City Mayor's office kaysa kung pag-insyende Action Brian, hindi na siya equivalent sa permit na gidya. Nga nagid pala kaya mo to gani sa previous interview naton kay Councilor Dindo Ramos nga i-refer kag ang City Mayor's office sa mga ginatagan sa authority kag poder nga mag-identify sa nagakaigo nga mga beneficiary Action Brian. Sa pagpagigangot naton sa concerned individual nga si Executive Assistant Ernesto Pineda ang pamuno sang sectoral concern sang syudad, according sa Action Brian, hindi qualified ining mga tagreklamo nga maka-avail dira sang sang lugar no dira sa may dalan Gatuslao. Kami pila madiri ka mga rason si Sir Pineda nga pahayag sa aton Action Brian regarding sining reklamo. So according diri kay Sir Pineda nga kabahin sang requirement kay dapat association Action Brian ang i-allow dira at dapat naka-register. It's either sa SEC, sa DOLE o Cooperative Development Authority or CDA para according siya may legal personality Action Brian. May allegation man sa Pineda Action Brian kay ining mga tagreklamo kada dali kami mga piyesta dali sa kalugar according sa information kay claim nagarentay na sila Action Brian sang lugar nga kung makuha na nila kuno that's the time man nga parentahan man nila sa iban. Amo nang claim no ni Executive Assistant Ernesto Pineda. So ang beneficiary sang Dalan San Juan amo na siyang mga members sang Bacolod Downtown Vendors Association o kon Bacodva. Samtang Dalan Gatuslao naman ang nagabaligya dira Action Brian or ginatagan dira sang permit amo ang Bacolod Gatuslao Vendors Association. So ini nga duha ka association, Dalan San Juan, Dalan Gatuslao, amo sa Action Brian ang mga displaced vendors sa may downtown area nga ginapanghawanan. So amo ini sila ang napilian nga mangin beneficiary para magbaligya dira sa sina nga area Action Brian. Aro ang tingog kag sabat ni Executive Assistant Ernesto Pineda. Koy na nagpanto sa requirement nga pangayo naton. Siyempre, yung tatlo nga makuha sa pisto kung di parkilahan sa iban.
Kagyote, siyempre, ka-income siya. Whereas, nga ang atong minimo, association niya, ang mga membro, mo mabaligya. Ang iyaya, permit siya, na gusto niya, ako parang lugar, parintahan. So, marangat sa ato niya, guidelines, ang requirement. Wala na siya, sir, association niya, sir, no? Wala. Negosyo ng iyaya. Nabutang sa DTI, Registering Agency, Oo. So, yung ang iyaya, organizing services. So, ma-organize siya tao pag ang income lakad ko sa iya. I see. Whereas, ang mga obra nato, niya ang member, amo ang na-occupy. Ang member sa mga displaced vendors na may legal personality kag accredited sa city. Ining reklamo, sir, hindi mo na siya displaced vendor. Hindi na siya displaced vendor, kaya ang obra na nila nag-travel na sila kung mang-organize sa mga piyesta. Pinato niya in response niya sa mga displaced vendors sa downtown. Kaya nagbuba ila sa mga, galing kay Tiban, dumong gabalik naman gani. Siyempre, pati ang tingog kag bahin man ni Executive Assistant Ernesto Pineda. Sigurado ko, sabat niya ni Simon, na-explicarin na ito sa Tagreklamo Action Day, ano? Possibly Action Brian. According kay Sir Pineda, nagreklamo man sa tiyak nga radio station, yung mga tagreklamo, si Maning niya, sininga sa bata. Kagati amo na, ang concern ni Action Brian kay nagpasa sila sang permit bala nga may mga magbayad na according kay Mama Marife, mga more or less mga 30,000 ang kanila sininga nagasto pa Action Brian. Pero wala sila natagan sang permit nga magbaligya dira. Pero 4,800 transaction Brian ang for permit alone gida. No, para dira sa pwesto nga ila sininga ginapangayo along Gatuslao Street Action Brian. Pero sa nagligan ka display naman ni sila. Mga previous years, Action Brian, before pandemic, kati dira sila nagabaligya sa may dalan Gatuslao. Mutamala from year 2016 onwards. Pero sa nagabot ang pandemic, naguntat sila. And then subong di daw interesado naman sila nga mag-presto dira Action Brian. Kagati, managani, no? As na-mention na. Kaya ang pinaka-latest lang diri isang ordinance si Councilor Dindo Ramos nga pasar sa October 27, 2021. And then approved by the Mayor sa November 8, 2021 Action Brian. Nga ang City Mayor's Office amo na siyang mag-identify sa mga beneficiary kung sino dira ang tugutan nga magbaligya sa sina nga lugar. Ang tikang diri ka city para makabulig man sa mga displaced vendors, sa mga apektuhan sa road clearing operations, si Action Brian ang kung maghahatagan sang prioridad or priority nga magbaligya dira sa lugar. May maning punto sa syudad tuod kaluluoy ay gimantod nga ang taga diri sa aton hindi pa makatilaw dira mo. Yes, sa mula to galing may mga claimant sa tiyak nga hindi mo nakanubakulod noon. Tila na allegation Action Brian. Kaya kung pamatian man ng tiyak niyang grupo, mamas lang tumandok man kag miyembro sa association, kag legitimate nga miyembro sang Bakodva kag Bacolod Gatuslao Vendors Association Action Brian. Ate, kwanta na kung may maka-display na try na tonto, ipamangkot ni sila kung taga-diin ni sila, mga ni sila, para mabalaan tagid kay kung pamatian ta magtimbang abahin, lonsay may mga allegations Yes, sa to kahapon, last week dali isang atong Bakodva, ang to nagpadala sa letter sa SP, nagapangayo man sang permit nga i-utilize ang dalan San Juan. Dito sila sa may San Juan Action Brian. Same man mga merchandise nila, nga mga pagkakabutang ang ginabaligya kag gina-display. Dato ni Councilor Dindo Ramos, gin-refer man niya sa City Mayor's Office. Kaya mo sa mention hindi lang isa, duwa, tatlo ka grupo ang nuyag dira nga magbaligya, kundi damo ang naga-interest especially subong holiday season. Gusto na. Action Brian, mga update kabalita gikan sa Bacolod City Hall. Action Dale Salazar, mga ka-action sa diin ka man sa Pinas Club. Uton ka sa kamon balita ang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Kabay pamaghang panay ni sila para din na maglabot sa punto sa mga hinabuyanay kung ano nga mga istorya na naman. Kabalo naman kita daan nga ipolitika subong nagahinampot na masisakya naman ni ka ay susko. Action Firing Line. Partida niyang hampang sa politika subong. Las 8:20 na sa aton sa nga pagpangalagad. Ang DILG nagapabaloged nga dapat ang mga kabataan nga nagaedad 11 papanaog hindi pwede makagwa sa puluyan nga magpangaruling. Action Firing Line. Ti ang alert level number 2 bala all ages pwede ni kagwa mo. Hindi maintindihan kung ano nga sitwasyon. Action Firing Line. Ay sus ko,
Ti ambal pa diri sa DILG, gon may ara kuno sa magpangaruling sa isa ka barangay dapat makuha nay permit sa syudad kag sa barangay. Agod i-monitor sila. Amo na lang gina silang bantayan sa barangay ang mga ruling. Action firing line. Do hindi salalanto mga kaksyon ang aton IATF, DOH kag ang aton sininga DILG. Action firing line. Tidris Bacolod sa bongo. Ay, sus ko po pungko ka lang skili dalan dao. Dugay may maabot sa imong tagidad 5 ka tuig, 6 ka tuig, 10, 7, nagapalo palakpak sa imong way para mga face mask. Action firing line. Waya, ang ato na lang ni siguro idukahon ta ang tagsa ka mga tao pero kung amo sining nga sagi kita ya ka bantay ni sila ni ubusan kani imo ya panahon. Action Brian Borden. Action firing line. Pagbalik ta karon dugay mga kaksyon, may balita kita Kapitolyo Provincial. Kabalo ka may second batch ining bakunahan mga kaksyon, National Vaccination Day sa October 15. Action firing line. Pero ini nga bahin sa aton sini nga pagpangalaga dulong sa aton sang Gluterna Plus Herbal Capsule, suplemento nga himo. Action Radio. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Korean. Mayang gabi kay Hill Avier. Good evening. Sobray monitor lang ko. Keep safe always. Have nice day. Salamat. God bless. Araban si JVL Lontayaw. Idilaos naga-monitor man with Dara Isabel sa Victorias. Virgil Alpida naga-monitor. Upod sa anak na si Roslyn Bison and family sa Calatrava. Stay safe and God bless. Erwin Gonzalez. Salamat man. Romy Agsam. Joshua Sagaysay sang Barangay Oringaw, Cabancalan City. Kurt Nathaniel De La Torre naga-monitor man sa Maaw. Cherry Fel Romano sang Oringaw. Makadamo sang mga listener sa Oringaw, no? Si Elene Dortillo sang La Carlota. Araman si Smigol Bagens naga-monitor man. Star Mayo, good morning Sobray. Si Pres Digong pahinga ng anay sa pagbangka. Kay total old naman siya watching monitoring from USA. Si Rochelle Fulgencio Susana naga-monitor man sa Pandanon DSB. Vicente Maglaki Jr. naga-monitor man City Heights. Lihog lang ko Tamiyaw Vice Mayor Manuel Nene Vera sa La Castillana nagapadalagan subong Mayor. Ganda sa iya. Sige. Milchorita Ferrer. Thank you, Git. No? Si Mar J. Abatayo Padilla sang Kawayan. Smart Tadio Salcedo sang Tansa Cavite. Rosalina Arellano Espadero. Si Sophie Magbanwa. Thank you, Git. Homa Lomina. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala. Good evening, man. Si Nanyo Lens na mian ko sang una kay Mayor Isko. Si Mayor Isko artista na iya kabalo siya sang style para mapag-usapan naman siya. Good evening, Sir Brian. So na nami amang ko siya subo nami amang ko gyapon. Actually sila tanan mga maayo niya ang nagapapili presidente, no? Pili lang kita sa pinaka the best pagid, no? Leia Younger Esquivel naga-monitor man. God bless. Imbong Jocampo, Marimar, maingam idra, no? Si Lenny Valencia, Georgian Honsay, si Isko Bulok na style. Pakawala man na ni Duterte para wasakon ang Lobrido nga team. Halata ni Sir Georgian nga Lenny ni sa Milili Oligon sakto nga pagpanghanumdom ang imo action bray para parte sa face mask. Katod sir, no? Dapat ang face mask na kabigon tani nga daw underwear ta na lang, no? Nga hindi kay mo klakat kun may kay mo ya sang panghidalom dira nga panapton, no? Si Aprik Mandi Uya Araman, si Cherlench Araman are nice, thank you, Gid. Si Eli JC Jessa Bantige Diocades naga-monitor man damo fire truck din ang sunog. Sige, ara na, gina-check na namon subong ang sunog, ginasunda na sa aton subong patrol, no? Si Roslyn Arana mangkot lang ko where ang sunog. Na-check pa namon, ma'am. Thank you, Gid.
Bilone Calvas, good evening Sir Brian, monitor lang ko keep safe always, have nice day. Salamat. Joel Casiendo, no? Buka na mo gid sa pamangkon sa ato, check nato ng aton sa nga patrol abe. Kundi ng sunog. Ang sunog fire out na, no? Fire out na siya pero why pa na mention kundi ano? Why na dapat kabalakan. Oo, fire out na siya. Si Jingjing Roderos nagpamangkot man sa sunog, no? Si Rodilyn Alvarez, Aksombray, greet ko lang si Papa kag si Mama nga gapamati gid subong sa imo programa kag sa Tarang Alvarez and Lupa Cap Ramon Silay City. Sige. Ang sunog nga ginapakita nyo, fire out na. Gamay lang siya, no? Pagbalik karon i-kuanta na siya. I-tirahon ta ng sunog kung ano ni siya dapit, ano? Okay. Hindi lang paglawaga ngalan ko nga ay gali. Okay. Kabay. Naintindihan ko na. Okay. Sige. Taligid lang. Si Ana Sinoro may gabi. Thank you, God. God bless. Si Rogelio Impidrad, Brian, monitor lang ko at 20th Street Lacson, damo fire truck gaagi duwin sunog subong. Fire out na siya, no? Fire out ng sunog. Okay. Sige. Joe Ray de la Vega, naga-monitor man. Thank you, good, no? Jeff Nierves Araman, naga-monitor. Thank you, good, ano? Sa Lacson. Okay, why na dapat kabalakan sa sunog, fire out na. Lilia Taton, Araman, naga-monitor. Stay safe and God bless. Sir, maing gabi din ang sunog. Si Adrian Atilano. Chrislyn Pauchano, Araman, ano? Okay. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang bituon. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ako si Jeffrey Tam, bakunado ako. Ikaw ya, saan o ka ba? Magpabakuna na para abansi ka. Hi! This is Waki Kiray. Bakunado na ako. Ikaw ya, saan o ka pa? Magpabakuna na para abansi ka. Ganun. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy! Kaya tumakami nga apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa. Ang pinatyanay tungod lang sa politika. Imbong Diocampo ini. Okay, sige. Good evening, Sumbray. Gamonitor kami di sa Purok 1, Barangay Nagasila, Carlota. Mercy kag Boy Salmorin, Dolor Catinoy, Esther de los Santos, Carlos. Sige. Good PM, sir. Kung baranday tanod kagali nga tikalon kag maisog, pwede ka lang gali ka panghangkat kung sino maisog kag magpalupok pusil? Hindi syempre. Bisan sino, bisan pulis gani nga otorisado mag-bitbit armas, di na pwede gani ka palupok sa armas ya. Ti si tanod gani iya dapat ni armas batuta ng iya. Action Brian, may gabi. Ano-ano si Isko Moreno gusto ya guro nga wala iya mga buto bilang presidente. Ano gadgad nga kwaon niya si Duterte senador, ambot na si Imo Isko. Amo nang plano niya. Amo nang plano niya. Action Bright, good evening. Sa Bacolod Old City Hall, ang mga working person nga wala nakapavaksin dapat hindi pagpa-reporton sa ila office. Sige, check ko na abi. Ano na mga offices na galing sa may Old City Hall? Check ta ni Abi Buwasa, no? Dali lang kayo manghatag ko anay mahatag ko anay 500 pesos Abi, sinimat tiniyon mga kaksyon, ano? Na-check ta man gani ang sunog. So far, kumusta na tong sunog? Ara sa may Maghiliog yon, Magbinuligay, Purok Magbinuligay, Barangay Bata. Duway din hamdahom ang sunog, ha? Ano na ning sunog? May sunog o kunwaay. Kay porting inuwang sang kwan sang fire truck kagina pa, basi fire out naman, ano? Kabay pa di lang magdako tong sunog nga to. Mga tagtanay 500 pesos. Okay, sige. Las 8:39 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Okay. Okay, sige. Dali gid lang, ano? Good PM ang matuod ni nga panghatag kamo radyo nga nalansang sa isa ka station kay Gasuya ang bombo. Ang listener nila hindi kami
sa bumbo. Ano ning ginapangtik sa so nagligan pa man nga si Mana. Ti bayluhan nila mahatag 3,000. Abi din ni pagpaproblemahi biserbik ido kag gina. Action firing line. Wa kay kapanghatag radyo. Oh, panagtag lang kami 500 diya live ariyo. 500 pasensya gid nabasahan ko bi ko kun ano lang to nabasa ko. Bay ilan na ilang nga style man ato man ang style diri lang tiyaho Oo. Sige bay ilan na sila alas 8:40 na. Action firing line. Okay. Ara na action hands. Dali gid lang ano. Kahula-tulaton tining 500 na manghatag ta 500 ya. Iniya on the spot niya nga tawgan mo. Kung nagapamati ni kun waay ti sorry pero kung nagapamati siya ti congratulations. Action firing line. Sige. Las 8:41 na sa aton sining pagpangalagan. Si Elgin Bona naga-monitor, salamat gid. Si Christian Roa nagalantaw sa FB Live Victoria City. May gabi lang kay Councilor Gaudite dira sa Syudad Sumbago naga-monitor sa ato nagapapili ni siya board member sa 4th District. Action firing line. Buot kasi tawo ni si Councilor Gaudite mga ka-aksyon Salamat gid sa pag-monitor. Kung daw alang-alang pa-aksyonan sa Labyan ta na lang una ako section Marlon Hinodbia kay kang chimpo ta medyo alanganin. Olaon ta section Marlon Hinodbia sa mga balita gikan Kapitolyo Provincial. Action firing line. Kay ang balita ini gusto ni Governor Lacson nga ang momentum plus sang kadamuon sang mga pabakuna sang ligad nga last 3 days mga kaksyon makuha gyapon sining 15, 16 and 17. Action firing line. Sa second batch ti damo pagyapon ni Grusanon way ka pabakuna mo damo pagid sila. Ano ay han ini check naton sa limat kay tinion mga kaksyon Good evening, Action Brian. May gamay di nga sunog sa purok magbinuligay bata. Ate, sige. So, may kagamay lang, Aran sa Action Marlon, Aksyonan. May kagamay lang ang kuwan, May lang ang sunog. Huwag ginagdako mo ng mayo nga balita, Action firing line. Si Nerwin Sakmar na nagpabalo sa aton. Sige. Ari sa Action Marlon, sa Detalye Action Mar. Good evening. So, nabaray, ang tinawaan sa provincial government pagit sa kay Governor Bong Lacson. Mapabilin ang momentum sa Negros Occidental bilang may pinakamaayong performance kon National Vaccination Days ang paghahambalan manmayara sang ikaduwang hugna kon ikaduwang round sang National Vaccination Days nga mag-umpisa naman December 15, 16 kag 17 at adlaw inaction na baray kag ano to ang nakabo sa una nga round nga Vaccination Days from November 29 atubtob din palati to December 2 mo nga sa diin ang Negros Occidental kon November 29 to December 1 nga datos sang Department of Health ang paghambalan na napuwasan ng sumbaray ang target nga 150,000 mo amo nang set nga target sa DOH Region 6 para sa Negros Occidental sa sunod sa tatlo kadlaw pero inang 150,000 naghimo ina sumbaray mga 213,000 masubra. So, ng 142% masubraksyon abray. Yan ba ni Gov. Lacson, hindi lang ang himuon sa mga local government units sa gihapon, preparahan sa mas temprano, parang kung ano ni ang nanabot nilang kadalagan sa first round, man gihapon na sumbray sa ikadua nga round. Yari ang mention man ni Gov. Lacson nagsumbray ang top performer ng mga LGUs. Ang apat dimension niya, Bago City, Cadiz, Tagay, kag Sinamaylan. Una sa may pinagkadamo sumbray nga presidente nila nga napagkanahan sa siling National Vaccination Days. Yari ang palayag ni Governor Bong Lacson. I would like to thank all of you, the LGUs, for a very successful 3-day national vaccination. I would like to let you know that 4 LGU members of Omega are in the top 5. So congratulations. These are not necessarily in highest order. Bago, Cadiz, Sinamaylan, and Sagay.
Sa mga laksyon na baraya, ang isa madali sa Madantayan, among lugar mismo ni Governor Bong Laksyon nga San Carlos City, ako mga tumbray medyo dulo magata dawa. Dagin mono yung nagliligad to nga pigaw performance to. Dali man. Muna po nagsumbray nga pamalibad mo. Simula sa El Salvador, Benedicto. Sa nagsuri namon si Mayor Marqueslin de la Cruz. So, sa nagsumbray isang mga residente nila nga sa Posto Bogotani dapat pakunahan. Waya po nagpa-injet, paturok aksyon na bray. Ano action mar, ginapabugal ko akon nga barangay to. Kaya damo-damo to nagpabakuna action mar sang unang adlaw gid. Pero iban nga barangay kuno daw, allows kuno mo. Basta second round action na bray ni matagabo na nga ang mapag-insir. Kaya kung nato ang mga problema, sa first round action na bray, basi po ng LGU, nakatagin ka na sila sa solusyon. Kaya may ara to si Mayor Marcelin de la Cruz ang tuyo nga ti sa Enero 1, kung may kay mo ya vaccination card or di ka bakunado, hindi kaya kasulod sa merkado, kag hindi ka man kabaligya action Marty, ina daw bulubudlay na ina. Yes, so padalabot ang sumragin mo naman ang mga job order. Job order mo man ang implementarya. Ikipon ka sa mga LGU sa mga naka-implementar sa kanang amo siya nga sa isang order. Damo na gani nagululuwang siya na ano na daw, hindi na niya husto iyahaw, nga daw pilitay na gina iya, damo sina ni Wayman mandatory. Ti Wayman iban ipaaging alkalde, way naman sang dapat mga himuon pa kun diri Lutson action mar ano. Oo, kung laban ang sumray na mo man sa may Bago City, Cadiz City mo. Kung duman mo, huwag mo sila napilit. Hindi ka mo papakuna, hindi. Basta, kasi lang mo RT-PCR swab test na negative. Every 15 days, ka mo bayad. May ara mo na silang bayad para kandungin na eh. Galing kaya mga regular employees to sa may DSB, bakunado na tanan. Ang mga JOs lang ang medyo wala action mar. Ano mo nang botslingon niya. Yes, action para balang tayo pagka sa may provincial capital. Kung nakamundo ka ba sigaw Lacson nga mapagawa sa AO, panganitan nga mabalaan niya nga porsyento. Ang mga government workers sa capital nga wala itong makunahan. Executive order action para. Kasi boss nga makapagawa sa statement na mission taman buhat si noon kung bala pilagin ang additional bonus nga batunon sa mga provincial government sa employees nila kay Kurisi basic ko kasumray mga pitok piling na nawag sakon, mangkot. Piling marlot yung sumirik. Pero pilang additional bonus na namon. Pila-pila. Kuway na palaan kay Tidov Lacson lagid ang makaanon. Yun sila. Gusto. Ito ka lang may regular session sa Saguna Panaluwigan. Maagi pa na sa session action bray. Kaya na mabalaan. Correct. Pero domo nila, hindi niya gagmayng bonuses da. Ang ideal sobray basta hambal ni Attorney Diaz, hindi magnubo kang ginhatag itong para naglika ka tuig. So imagine mo na. Hindi ka tuig 40 mo. 40,000. Pwede na mga 41. Hindi mo na po 40 mo. Gusto. Yes. Sige, bantayan ta na. Topic ko. Dako ko no. Dako ganyan. Magsulo sa sinta, okay naman na. Wow, dako tanda. Papunta lang po sa na Broy. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na malong Heroboya, mga ka-action din nga mga pahintang Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action, sama-sama action radio. Action firing line. Pwerte no, mag-inamo sini, liag ko off sa cellphone gini, may kasulod yapon mo. So, amo na ang sitwasyon mga ka-action, ano? Amat-amat na sa mga banwa kag syudad nga magsunod mo. Ay, sus ko. Last 8:49 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Arya, kay iga-endorso nato na sa inyo mga kaksyon. Ining Life Extension Vitamin D3, kag Life Extension Coffee Mix mga kaksyon. Ining kaping may ara sang Vitamin D3 pinakauna, no? Diri sa Pungsod, Pilipinas, aton man matilawan sini matini. Action Radio. Action firing line. Sige, mga tagtanay 500 pesos before kita kuan mag-action, mag-relax. Pas para kuan. Pagbalik na lang guro action hensay, ma-attack waray sa akon nga commercial da. Objective, balance
Balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nagadapyana. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Action Radio Philippine Standard Gem, last 9:02. This time check is brought to you by Multivitamin. Padayon kabuluga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginendorso naton sa inyo maka-aksyon. Sa mainit ng panahon, namin gid magpulo pabugnaw guya-buda gamit ang Santon Plus Herbal Soap mga aksyon, ano? Mabugnaw na, budak pagkiraan ng sining nga mga munggo, wrinkles, kag iba pa. Pati baong sa lawas mo, pwede mo namin hapon mo, no? Kag imo sining nga hapon, pwede nyo rin na daw shampoo ang Santon Plus Herbal Soap mga aksyon. Mga tag ko na kinintos mo gabi, anti siya magtulog, anti ni kinintos, oh. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Okay, ara na sa aton sining linya, sining Matinanyino. Good evening. Good evening, Sir Brian. Maayong gabi. Sino ganing ni? Maayong gabi, Actor Brian. Angel Aberia. Taga din gani? Taga Sumag, Barangay Sumag. Purok? Purok Kasanagan. Pilang edad, sir? Pilang edad? 57. 57 na. Sige, congratulations, sir. Kapag monitor ka na sa buong seksyon radyo, Bacolod? Kada gabi, 7 o'clock. Sige, thank you, good sir. Anyway, congratulations, sir. Nagdaog ka sa 500 pesos, Okay. Padayon lang Thank you sa very pag-monitor, ha? Thank you, Gid. Okay. Sige. Good evening, sir. Good evening. Thank you, Gid. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Aksyon Firing Line. May kabilang kay Novi Valencia Subaldo. Thank you, Gid, sa pag-monitor sa aton. Aksyon Firing Line. Huwag na kita urasa sa pagpangalagad sa mga gabi. Ini sa Aksyon Brian Morden nagapasalamat gid kag maghilimati kita buwas sa mga pong istasyon kag
Oras, standby karon Section 9 Patrola, Pidaksyon Eric Magbanwa. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labutan kasamon sini balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless. Number Casting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio! Aksyon Radio!